Padayon nga bukas sa mga kinahanglan ng pinakauna nga community pantry sa syudad nga makita sa barangay Mansaya, Lapuz. Tinutuyo sang nasambitan nga community pantry ang makabulig sa mga kinahanglan, ilabi na gid sa mga naapektuhan sang pandemya. Sunod sa mga organizers nga sanay Carmela Francesca Delantar kag Allen Dave Evidente, wala sila maglaom nga mangin madinalagon kag padayon ang pagabot sa mga donasyon para sa nasambitan nga aktibidad. Ginpasalamatan man sa mga organizers ang mga nagdonar kag opisyales sa barangay Mansaya, Lapuz sa ilang nga suporta. So thank you so much for your help and for those who are willing to help. Bisan isa lang na kadilata, it will help a family survive for 1 year. Actually, again, nagpasalamat din kami. The support has been overwhelming. There's a lot of, kadamo gid sa mga tao nga they don't want to be identified ng gabulig. Samtang nagpabutyag man sa ila pagpasalamat ang mga opisyales ng barangay Mansaya sa pagpili sa mga organizers sa ila lugar nga butangan sang community pantry. Happy kita kay sa kadamo sang barangay kami ang una nga nila yung buligan nila. Madumduman nga una nagsugod ang community pantry sa Maginhawa Street, Quezon City sa pagpanguna ni Ana Patriciano. Mga balita gikan diri sa probinsya kag syudad sang Iloilo, inis kabanderang Victoria kasala nagabandera sa matod ni serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.